Sa number 10, show cause order ginserbi na sa duwa ka mga regular employees sa Bacolod City bangod sang pagbaligya sang gubaon nga mga air conditioning units. May report si Nico Delfin. Sang nagligad pa nga tuig sa ginalegar, ginpamaligya sang storekeeper sang General Services Office ang duwa ka mga daana nga mga air condition unit sa Bacolod LGU nga wala nag-agi sa proseso. Sini nga Marso, liwat nga nakabaton sang reklamo ang City Legal Office sa ginpamaligya niya liwat ang pila ka mga aircon units. Gani isang Biyernes, ginpahayag ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga ila na nga ginserbe ang show cause order batok sa iya kag sa isa pa ka regular employee nga nagaserbe nga driver sang GSO. Makita dito sa photos dito na gina-unload ito mga old unserviceable aircon. Ginpatag ni Chu nga bisan ang mga unserviceable na nga mga government assets nga ginapamaligya ang nagapaidalom sa bidding. Magahulat sang patag ang City Legal Office gikan sa duwa ka mga regular employees ng GSO antes pa man sila sarang pasakaan sang formal charges. May harap daw sa disposal committee, no? Ang disposal committee resolution sina ang kuwa magpagwa sa appraisal value sina, no? Ipabid sina kung sino ang mabakal sina. Ginpahayag na ni Mayor Albi Benitez nga wala sang sacred cow kag wala niya ginatolerar ang mga kaso sang korupsyon kabangdanan nga iya ginmando sa City Legal Office nga mausisa ang insidente sang illegal nga pagbaligya sang government assets kag mapanabat ang mga responsable. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.